LMP Capiz kag Iloilo magasumite sang resolusyon nga nagapamatok sa bag-o nga guidelines sa pagpauli sang returning overseas Filipino. Inang gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Una na nga nagpabutsyag sang pagpangalang-alang ng mga alkalde sa probinsya sang Iloilo na tuhoy sa bag-o nga pagsulundan sa pagpauli sang ROF sa diin inti na ang mga ini pagpaidalom sa RT-PCR test pag-abot sa ila LGU kag hindi naman kinahanglan nga ipaidalom sa 14-day quarantine. Kaangay sang LMP Iloilo hindi man kumporme ang League of Municipalities Capiz chapter sa ining lihok bangod din kaso positibo ang mga magapauling ROF. Delikado ini kung ma-expose gilayon sa ila pamilya. I will make a resolution now, no, to appealing and opposing that proposal of the interagency concern, IATF and Central Office, no, in Manila. Apang suno kay Iloilo Governor Thurman Sir Jr. wala man ini isang may nakita nga konflikto sa guidelines basta masigurado lang nga naplasta rin isang maayo. Nga kung nakalima ka na ito kaadlaw sa Manila, pagpuli mo, hindi mo na pagliwaton ang 14 days. Ang balansi. Madumduman nga nagpasalig ang Department of Health 6 nga apisar hindi na pag-quarantine kag ipaidalom sa swab test pag-abot sa LGU ang ROFs. Iga monitor naman ang mga ini sa mga Barangay Health Emergency Response Team. Upod kay Hans Tisierto, Daryl Marie Sarmiento, One West Visayas.